Kag sa number 1, Presidente Marcos na nag-release ang tiga 10 million pesos para sa La Carlota, Moises Padilla kag La Castellana. Tig 5 million pesos sa tatlo kaiban pa nga LGU. 45 million pesos para sa anum ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga naigo sang Bagyo Tino ang gin-release. Kahapon, Sunday Tourism Secretary Cristina Frasco kag Education Secretary Sani Angara nga nagtiglawas kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagbisita sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga nahalitan sang Bagyo Tino. Sa ginapatigay nga Interagency Relief Inspection, gin-announce ang pag-release sang tig 10 million pesos bilang immediate assistance kag suporta sa rehabilitation sa La Carlota City, La Castellana kag Moises Padilla. Tig 5 million pesos naman para sa Binalbagan, Hinigaran kag Isabela. Kabahin man sa ginpanagtag ang family food packs, family kits, kag hygiene kits. May mga jerry cans man kag mga bulong kasubong man mga shelter-grade tarpaulins nga magaserbe temporary shelter sa mga apektado nga barangay ang ginpanghatag. Nalakip sa mga gintalakay ang padayon nga restoration sa mga access roads, linya sang kuryente kag mga public facilities. Sa La Carlota City, isa sa mga labing naapektuhan ang agrikultura kag ang industriya sang kalamay nga ginakabig backbone sa ekonomiya sang syudad. Sa La Castellana, ginbisitahan nila ang nag-collapse nga Buhangin River Wipeout Bridge nga nagaserbe nga access route sa mga barangay nga yara sa kabukiran. Ginpadangat man ang sitwasyon sa mga tourism sites nga labing naapektuhan sang pagbaha. Sa Moises Padilla, ginbisitahan ang Riverside area sang Barangay Poblasyon, isa sa mga labing apektado nga komunidad sa magluntad ang pagbaha. May 8.298 million pesos ang balor sang kabilugan nga food packs kang dagkalain-laing nga mga kits nga nahatag sa apat ka mga LGU sang kahapon. Damlag pa, may 50 million pesos na nga pondo nga gin-allocate para sa probinsya bangod sang Bagyo Tino.